debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events, coverage and commentary. Aksyon Hotline, kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mahalaga naman sa aton mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline na karon nga adlaw Agosto 30, tuig 2021. Aksyon Hotline. Katapusan na kita nga Lunes sa karon nga bulan sang tigkiliwi, tiggulutom, no? Amo ini ang Tiempo Muerto. Damo gid ang nagapabilin nga pigado. Kag damo sa gihapon ang nagabakho bangod sa kapigaduhon. Aksyon Hotline. Aksyon are Tayhopon checking in until 9:30 in the morning. Diri sa aton sining nga pagpangalaga. Ang aton man na pagpanamyaw sa tanan naton nga mga listeners, ang mga nagamonitor via online sa Facebook, amo man sa YouTube, good day gid sa inyo. Ano man nga oras sa inyo ginahamtangan. Aksyon Hotline. Of course, sa mga online listeners naton, no, ay kitag kalipat mga on-air listeners kaya monitor karon nga aga paagi sa Transistor Radio kag subong sa ila sini monitor sa salakyan. No din ka man nga bahin sa bilog nga Region 6 nga malabutan sa aton na broadcast. Good morning and welcome to the show. Aksyon Hotline. Karon nga adlaw signifikante ini bangod we are celebrating the National Heroes Day. Meaning, way trabaho subong sa pang-gobyerno nga opisina. Na way trabaho, way opisina, ang mga government offices. Tandaan tayo na, no? Because National Heroes Day, ang sining, ini nga selebrasyon, kung balikan niya atun tayong istorya ti, amo ini ang pagdumdum, kag paghatag, pagdayaw, pagdumdum, pagpasidungog, sabtong mga nanginbaganihan sa aton pungsod, nga sa malawig na nga tiyempo, ginadumdum tang ila nangin kontribusyon sa aton gina-enjoy subong nga independence. Pero ti amo ng question, ang kahilwayan tabla subong, bugos na gid after nga tong mga Espanyol sang una, mga pangayaw nga nagsakop sa Pilipinas, ti subong, after nga nagkuha naton ang ginatawag nga kahilwayan, nakaagi pa kita sa Marcos regime, nga may ara naman kita sa EDSA Revolution 1 and 2. Di subong hilway magkita gihapon. Aksyon Hotline. Pero karon nga selebrasyon pagdumdum sa National Heroes Day, amo ini ang pag-commemorate sang cry of Pugadlawin. Subong iya nga selebrasyon nagkasentro sa pagpasalamat sa mga medical frontliners, mga nagabulig sa paggira, hindi sa mga pangayaw nga nagsakop diri sa aton, pero pangayaw nga sahi sang virus, nga subong may local transmission. Aksyon Hotline. Grabe, no? Iniyabod layan kita ni, sa una sa Hapon, sa Amerikano, sa mga Espanyol. Ato yan pwede kita to ka-inkwentro, bisan binangon lang, kaya makita mong kontra mo, bisan may armas mo. Pero diri sa virus, no nabudlayan kita, no? Aksyon Hotline. Panginbulahan, congratulations kag ang aton pagsaludo sa mga medical frontliners nga nagahatag sang dedikasyon, nagatagid sang ila tiyempo agod nga maproteksyonan, magserbisyo sa aton ara sa ospital, 24/7 ang duty, ang iban ti ara sa graveyard shift, tanan kamo. Salamat gid. Salamat sa inyo. Tanan, hindi lang medical frontliners, kundi tanan na nga mga frontliners nga nagabulig agon maggira kag kuntani. Malutos na ining si COVID-19. Aksyon Hotline. Ano mga dalag ko ang mga balita nga aton tutukan karon nga aga. By the way, speaking of COVID-19, i-discuss ko lang na karon sa second part sa aton nga pagpangalagad. Ano ang latest update na? Kaya balita mo ni, may nagdugang 4 ka kaso ng COVID-19 Delta variant diri sa Bacolod City. Actually, kung may balita ginman kag magwa from Genome Center
nga ang result sa genome sequencing may nag-positive sa Bacolod or Negros. Actually, siling ko gani, hindi na man kita dapat magkabalaka mo nga, tiya ba kung isa ka bulan na nagkaligad to, ang pasyente nag-ayo na, naka-recover na, tining kakita sila nga, after nagwang result sila, sigurado, sulsugon naman ng ilong la. Aksyon Hotline! Ay, amo ni gurong yung palibugan sa mga yating mga politikos nasyonal ni kung paano maprovidean ang kada region sang genome sequencing equipments. Tani kung ni nagbayad pa, nagdasig ang result, di ba? Hindi nga subuho. Doon na gana gani sa nasyonal, hindi kakita, kinamog. Halin sa mag-amay. Subong PDP laban, ho? Nag-elect naman sila sang mga opisyal na to. Uy, siling siyang piyak naman nga grupo. Kabalo ka PDP laban duan ni sumong ka-faction mo. Siling siyang piyak nga grupo, diya binuang ng ila yan. Habakon mo na, ang kamog sa politika, may sila niya, may kwarta sila, nga mga politiko, kita aton iha. Ano pagid, no? I-check naman karon kay today, Monday, August 30, mag-aumpisa kag patigayunon man sa City Government of Bacolod ang ila sining 24/7 vaccination activity. Di maga-kick off na nakaroon 8 o'clock in the evening until 8 o'clock in the morning. Tubtubwas. Now, ang mga guidelines sina, i-check na karon gikan sa EOC. And isa pagid sa aton istoryahan karon nga aga, standby Aksyon Alvin, kaya 5 ariho, may ara na naman, no? Ang riding in tandem strikes again. This time, ti operatiba under sa CDEU ang nabiktima. Gintero patay. Anong latest investigations ang kapulisan? Check karon taon na ina nga balita with Aksyon Alvin Grava. Kag, tandaan tagid mga ka-aksyon na satellite registration man sang Commission on Elections today, sang COMELEC Bacolod. Mayara sila sang mga registration nga ginapakwan subong nga ginapaibalogid sa public. Basig ba kung lipat ka mo? Subong bisan National Heroes Day, may ara iya gyapon sila sang patigayunon nga scheduled satellite registration sa SM City Bacolod, no? Sa SM City Bacolod. Now, pwede ka mo kadto kag magparehistro. Buwas August 31, University of St. LaSalle, exclusive galing ining registration, may ara na bla sang grupo. September 4, 2021, Metro Bacolod District Jail, Barangay Handungmanan, exclusive registration. September 10 and 11 to 2021 sa Robinson's Place, Bacolod. September 17 and 18, 2021, Ayala Malls, Capital Central. Kag September 25, SM City, Bacolod. Take note, na kung wala sang changes, wala sang pagkambyo, until September 30 lang ang registration sang voters sa COMELEC. Alas 8:18 na, let's go to work na diri sa aton sininga pagpangalaga. This time, unahon ko si Aksyon Alvin Grava sa patrol. Update ini sa kaso nga paglutang sang isa ka operatiba sang CDEU. Initially, nagwa nga balita, kag nga update no, nga ginmuno ni Aksyon Alvin, siling nga work-related. Work-related. Ang hambal diri sang police sa ila initial investigation. No, mainit gin man, especially kung ikaw na-assign sa anti-drug campaign. Kung ikaw operatiba under CDEO, ang tuod-tuod, amo ng ibang ginawa nila, nga palipod, panago, nga hindi makilalang identity nila. Actually, ining COVID, di nakabulig ni mga police nga at least makubiran ang nawong nila during the operation. Pero, you know, ang isa diri kabagay, kung once nga nagsulod ka sa police, kapin pagid sa anti-drug campaign or CDEO for that matter, risgo katama inakatrabaho. Ting question sa mga muni, kung work-related gid man, sino ayhan ang nagtira siya da?
pag-intindi ko mo nga pulis nga naghimo sang project o kon operation sang una nga pila ka milyon tubla nga worth sang shabu ang na-recover. Una mo delikado ni kun hinali gid man sindikato nagigo siya ni ay kadelikado gali sila ya. No? Ti operatiba ganiho. Didbol kay mo kun nali matsambahan kasang riding in tandem. Hindi magin ni sila galutang ya. Ang nagatiro kung may riding in tandem, halimbawa, kung may ara gid man individual nga mo ang nagpatay sa isa ka operatiba, hindi man iyang nahimuan mo sang kwan, napektuhan sa operation mo, o kalabanan sa riding in tandem, kwan, ginasuhulan. Pero dire kita sa report sa patrol sa update sa investigation. Patrol reports. Let's have Aksyon Alvin Grava. Aksyon Alvin, good morning. Alas 8:20 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ang inyong mga comment nila, pwede na mapadala ang inyong mga opinion sa aton sini comment section, available sa Facebook, kag amuman sa YouTube. No, dira sa comment section, makita nyo da, pwede ka mapadala sa inyo mga mensahe. Patrol reports. Aksyon Alvin, good morning. Yes, Aksyon Art live in direct beacon diri sa Bacolod City Police Office. Nagapati ang mga kapulisan, especially sa idalom sa Police Station number 1, sa posibilidad ng mga arrested drug personalities nga naakig mismo kay Police Staff Sergeant Joseph D. Pomoceno. Amuning isa sa mga rason nga agindutang ini kahapon alas 5:15 antak na sa Dalan Rosario, Barangay 38 diri sa siyudad sa Bacolod. Now, sini nga oras wailang madugay Aksyon Art ang flag ceremony, natapos ini flag ceremony sa sulod sa Bacolod City Police Office. And this time arigid sa aton mismo, no, live and direct gikan diri sa BCPO, si Police Major Ramel Sarona for the latest. Sir, kasubong sa Aksyon Radio with Aksyon Art Tayhopon, anong pinaka-latest investigation that is in line sa pagpatay diri kay Police Staff Sergeant Pomoceno, sir? Bali, sa initial investigation pa, kining biktima sa Police Staff Sergeant Pomoceno, sa kanyang isang motor kay kandakta na siya intelligence monitoring regarding sa mga drug activity sa area sang Station 1. Sang paglabot niya na may Rosario Street, may isa katalupangod niya, gintundan gali siya o gintiro. Apat din kayo sa tatlo kalawat na isa din sa may lapit sa baba niya. Sir, ano ang gamit sa paglutang pagpatay diri kay ni Pomoceno, sir? Bali, sa paper sa previous na recover sa crime scene, iya sa alleged caliber 45. Sir, knowing ining si ni Pomoceno, sir, halin sa ila puluyan, Barangay 14, no? Yes, talin sa Barangay 14. Diin pa katipuntan niya. Bali, travel sa pakadto dis may Rosario Street. Amo nang investigaran namon kay sige sa monitoring mo sa illegal drug personality mo. Amo pa niya amon investigar subong kung diin tani sa makadto. Pag dito kami establish kung sino ang taong tuan. Madayon pa itong investigasyon kung di sa makadto kung sino ang taong iya katuan. So, sir, knowing si Police Staff Sergeant ni Pomoceno under sa City Drug Enforcement Unit diri sa DCPO, sir, ano ang nakitaan pa ninyo nga rason kaddiin nga anggulo posible nga makabulig man sa pamilya sang ni Pomoceno para matagaan sang hustisya ang dating pagdadula ni Pomoceno? Bali, ang sa mga witnesses, among ginagin padayon ditang gapangita sa mga witnesses nakakita sa insidente kay sa mga CCTV footage sa area. Among ginahanda kong makabulig para ma-identify ta ang mga suspitsado kag mahatagan siya ang kamatayan ni Police Staff Sergeant Pomoceno. Oo. So, ang isa sa mga angle, sir, anong nakita ta? Nakita namon drug-related. Drug-related? Oo, drug-related. Dako ang possibility niya ang kapapatay sa iya ang may kangka naman siya obra as member sa CDEO kag ang mga tao man nga ila na dakpan sa illegal drug operation. So may posibilidad nga dako nga drug personality ang nagsugo posible para patyon si Pomoceno, sir? Amo na ang amon gin-investigaran subong kung sino na nga persona. Kung sino itong mga persona mga involved sa pagpatay sa iya. As to sa motorcycle riding suspect, sir, anong pinaka-latest ni sir?
padayon tagyapo ng aton koordinasyon sa mga business establishment kung sa pumuyo nga malapit sa area para makakuha kita kopya ng CCTV footages. Para at least makilangan ka mo suspetado kang ang motor nga ilagin gamit. Oo. Sir, kasi may apelasyon ka man sa mga nakakita sa mismo nagpatay kay Sir Nepomuceno, sir. Bali, ayogid ko sa mga tao or persona nga nakakita sa insidente nga makilangot sa police station 1 kag para mabuligan taman ang pamilya kung matagan sa hustisya ang kamatayan ni Police Staff Sergeant Nepomuceno. Sir, Aksyon Alvin, maligad dalagan ang motor ni ginipingan lang ni siya, ginpalapitan lang ka gunmen ni kagin lutang kag pila ang nagtiro, isa lang katao. Aksyon na art base sa pahayag ni Sir Sarona. Bali motor riding suspect sa magsibilidad. Duha ang perpetrator. Yes, duha ang perpetrator. Dalagan motorya. Dalagan motorya. Ay, okay, sige. Grabe, no? Subot ang balon, ginipingan lang siya, gintiro, pero isa lang ang taglutang, isa yan nag-drive lang sa motorsiklo. Bali, ang tabo, sir, isa lang yun ang taglutang isa yan, driver. Isa lang ang taglutang, isa ang driver. Ay, perte, no? Oo. So, no? Si Sir Sarona, not unless may dugang klaro pa sa iya. Why naging man Aksyon Alvin, no? In a way, ang mga recoveries, siguro may mga slugs magkag-kwadra na kuha, mga basiyo? Yes, sir. Yes, may ara kita basiyo nga na-recover anong kabilog kag duha ka flag. Initial pa man lang to kay wala pagid sa complete report ang suko. Yes. Pero Sir Saruna, why man Sir Kwan, ang pamilya abing ako nagapati basta especially kung CDEO operatives ka, hindi malayo nga may mga pamahog, may mga death threat kang mabaton mo, bisan ginawa mo kapanago nga hindi makilalang identification mo, nga ka sa CDEO, hindi pwede nga hindi gwa na siya kapin pati mga cases kalabanan kung for sure buyer ka, ikaw na masamiga files ang kaso, bala ma-expose kinang kaugalingon mo. Ang pamilya, sir, nagka-istorya naman ka mo? Bali, emotional pa itong misis niya kagabi. Kasubong balikan naman to namon para at least na balaan natin kung may mga pamahog ba sa kabuhi ni Police Officer Sergeant Nepomuceno before ang insidente kagahapon. Kadahin pa ang amon koordinasyon sa iya pamilya. Okay. Sige, so good luck, Major, no? Subo-subo ini sanay sa inyong kwerpo, nga isa naman ka operatiba ang natumba bangod sa riding in tandem suspect. Salamat, sir. Thank you. Aksyon na art si Police Major Camille Sarona in relation diri sa pinaka-latest nilang investigation. Grabe, no? Plano man. Gani man subo ni action art on the part. Why ka palapit din gindala bangkay ni Sir ni Kwan ni Nepomuceno? I-check ta ni action na art kung diin basig lang makasugilanon kato sa pamilya. Pila may kabataan na ni si Nepomuceno? Action na art i-check ta ni kay Sir Sarona kay kagabi pagpadulong nila emotional katama so hindi pa nila okay. Sige lang. No, hindi naging man na importante da mga kwan ba lang na mga dugang information bla no personal circumstance ni isang persona pero ti basic karon sa udto may mga development pa national bina. Roger, on that action na art kag of course ari naman kita dili ba si Nami sila kung taga CDEO mismo no CDEO mismo nga head bala maka istoryaman kita or anybody nga makasugilanon kita nano ang kinaiya ni Nepomuceno. Actually daw familiar sa ako ng itsura niya Correct action na art actually ka familiar man bisan sa aton kay bisan sa una aside siya sa uno sa Bacolod City Police Station BCPO Police Station number 3 assigned siya kag gin-relieve upod sang una kay ni Police Major Roel Colanag. Okay. Diin siya ang gin-assign sa Police Station number 5. Kag si Colanag of course assigned man sa Police Station number 10 as hepe. So nakibot na lang gani kita action art nga after station number 5 ara na siya gali sa CDEO nga naga-operate action na art nga sa diin
sa di napatay, no? Especially kahapon napatay tungod man sa pagpangdutang action arte. Basi makakuha man kita sa dugang mga reaksyon nagikan kay Police Colonel Manuel Placido, no? In relation diri sa kamatayon man ni Police Staff Sergeant Joseph Nepomuceno as to ano aman ang iya sining mando sa sa Police Station number 1. And at the same time, of course, basi may mga mensahe pagid ang sige lang, ara ka na malang da. No, kaya ipit ko, may obligasyon ko 8:30. Yes, Aksyon na art. So, ang muling pinaka-latest diri. Kuha na lang karon kay Sir Placido. Ara man si Sir Placido das bong? Ara sa babaw Aksyon na art. Wala okay, sige. I-record na lang karon da. Importante, makakuhaan ta siya sa niya statement siya natabo sa personnel niya. Yes, Aksyon na art. So, rekta diri sa BCPO with the Aksyon na nikiraw ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Hotline! Ang pulis nga trabaho hindi lawg-lahog. No, hindi lawg-lahog. During this pandemic, bisan sa mga check-up points, police is one of the frontliner. Contact tracing is still police aragid. Vaccination site, police ara manggihapon. Ginamo, police ara gihapon. Ginamo sa pamilya, police nagaakto. Problema sa illegal nga droga, ti trabaho sa police. Although, ang ahinsya kung tani diri, amugid ang PDEA. Ti ano man ang naging rason kag madalom nga motibo sa krimen, nga lang dapat ini investigaron sang kapulisan kung anugid ang madalom nga motibo sa pagpatay sa ilang operatiba. May ara man bala mga issues against sa kay Sir Nepomuceno. With your respect to the family, let the police or their officers nga magsaysay o kung maghatag sang dugang sina nga detalye. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. This news. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balitang Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. ang Aksyon Radio. So nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagagalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod,
amo na nagtulukaw na ang kalain-lain nga mga manager, Boy Robles, ara si Conipo, naging manager, sila ni Anggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Mala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to Damo Gil, yung sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung name na amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag baptism of fire to my part because the year nga nagsulod ko nagdamo ko dito at that time. No, simple ni President Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So nagdamo isa nagdamo dito. No? So that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalasang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga atong ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato main responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang atong responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners
nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhi. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa amon sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bapod. 684 Wala ko sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagino, no? Ang baka! Tuto, sobra ka na! Sobra ng baka mo! Sobrahan man! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan, makita mo lang iyang karakter. Kag ina siya, magsinika nga Jack Balaan, Virador, arat na sila sa palibot natin. So we create this story out of these stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod mapalabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARB ato mo lang 500 pesos po lahat kag manawag drang station sa imo. Salamat gid sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambiulo sa inyo kay ginakot-kuot pwini preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi ruway na durog na mo. Sa anniversary sa ARB magpamati lang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo anniversary special sang Aksyon Radio Bacolod sa anniversary sa ARB. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radio Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tungtub 2021. Number 1. Kinikilala ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pinakauli nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod Number 1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon. Aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon. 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 Radyo. Aksyon Hotline. Pabalik na diri sa inyo palatuntunan aksyon na hotline. Oy, antes sa magpadayon, i-acknowledge ko lang ni Anayho mga nagpadala sa ila mga mensahe. Ma'am Jinky Dialagdon, kay Mr. Biboy Villasor, si Ma'am Vanessa kag Doc Matt Mayo, Noel Amar, Alex Montesa, Minili Uligo, Michael John Season, ginatamyaw yalang. Salamat gid Christian Minies Villalobos, ara sila sa Pandanon DSB. Salamat gid. Minili Uligo, I love Aksyon Radio. Sister Milili, I love you too. Ay, kalain. Mga nasulat na mga pina sa Bunny Cafe. Ay, sige, Sir Milili Oligo. Aksyon Hotline. Ta Stella Alpabito, may aga, si Tito Jojo nga pamati gid sa radyo. Okay lang, bisa sa radyo lang, basta ras Tito Jojo, happy na ko na. Aksyon Hotline. Haraman si Kolkol. Ay, Kolkol, Colonel siya. Kolkol, manimutang mo. Salvador Isparagusa. Family Salvador and retired police Edgar Ignacio Isparagusa. Action Hotline. Haraman si Parinuel Sambales. Dia, happy birthday lang. Si Louie Zambales, ika-24 niya nga kadlawan subong. Happy birthday. Haraman si Joy Drilon, Sarah Jane Bigasa, thank you sa silay. Maria Teresa Hopelinia, sige, good morning. Grishel Andico Mariano, Inday Bambi, Inday Bam, morning na si mo. Kondol lang kita sa pamilya Andico, kapin baka ibimbo. Action Hotline. Amo ni silang mga kaingon balay ko sa gagmay kami, no, mga playmates naton. Amo ni silang mga masaming nga kilitaay kami kiti kaming inipingay balay dito sa umasing una. Action Hotline. Araman si Rufino Ira Gabino, okay? Heaven humina o huma lumina. Okay, siling na sa karon ay ginakalimtan ko na taning daan ko account sir bro. Action Hotline. Ray Mariuga Marilo Balayo Servando, Silingya Servando Balayon, Ariliano family, thank you for listening. Sa Oringaw na sila, Rufino Ira Gabino, thank you. Athia Kim Iriman, Gizgi Nubfable, shout out. Oy, may isa ka driver kay Inabla, may isa ka nagamaniyo sang salakyan, tagiya sang salakyan, nga nawag diri sa estasyon, kaugtas kitsa kina, nga ang kuan kuno ho, ang mga traffic enforcer na sa may Northwest East, waay nagatinder sa trabaho nila, kay nagadiferensya, nagdungan kuno go ng traffic light, ay nano man natabo sa traffic light sa Bacolod nga nagkalaguba man niyaman, nano man nga traffic lights, abi kay uhan na, kung di ka mo kasaka na si Aksyon Alvin, okay lang na sa kaon ni Aksyon Alvin. Di ba? Mabalaan nyo ay. Palihog lang kayo may nagnawag hindi ho. Yan sir, ginay-vlog ko aga pa kaya mo na blati. Siling ko sige lang. Padangatan na sa authorities ha. Nano na karong magdulungan go na karong traffic lights kundi binungguan na islakyan na. Dason ko no perti na ang serbato ka mga salakyan. Dawag patunga ang traffic enforcer.
Ina naman kabalog ni si Mayor Bing natapos si kamo pro. Online sa hotline. Online sa Pero nahon ko niyo, congratulations sa EOC. No, magluwas abing nga nagligad, ginkilala sila sa Region 6. Sa ginahimo naton baladri sa Bacolod, sa mga opisyalis naton sa EOC, nga mga disiplina, kaginahimo nga mga program, kung nga na-maintain naton, nagnubo ang cases sa Bacolod, no? Mayara lang galing, nga hindi ta magkakibot, galing kiti amonitang isa ka bulan, niya kag maggawa ang result from Genome Center, nga may 4 ka cases nga nagdugang for Bacolod City. Pero ti siling ko gani, magwa ang result to, yawer, umpawan na iya, naka-recover na ang pasyente. Ari pagi. 24/7 vaccination activity, subong maumpisa na, may isa paging kabasa, bali 3 ng ka-vaccine, ang mga bulig sa sining activity. Joining us this morning is Dr. Chris Surungon of the EOC, ang medical or Deputy for Medical and Data Analysis. Doc, how are you? Good morning. Yes, Aksyon good morning. Okay, good. Mayong aga sa tagpalamit sa imo programa. Good morning, Bacolod. Ang akon gid nga pagdayaw kag pagpanamyaw sa imo bangod nga isa ikaw sa mga ginakilala kag ginapasidunggan sining National Heroes Day, mga medical frontliners nga nagabuligid agud magkig-away doc no sa COVID-19. Yes, Sir Art, no, salamat gid no kag actually Sir Art, subong nga National Heroes Day, very special gini nga adlaw kay tungod subong nga adlaw si Mayor Bing magalunsan na naman sa isa naman ka bag-o nga estratehiya naton para sa pagbakuna amoy ng 24/7 vaccination center. Okay. Kag magbangko naman kita sa ikatlo naton nga bus para sa syudad sa Bacolod nga gamiton ta sa vaccine plus subong mga adlaw lang gina-honor ang tanan pumuluyo nga nakabakuna. Kay sila ina nga itong mga modern heroes. Kay tungkol sa ila pagpalangga sa syudad sa Bacolod, pagpalangga sa ila lawas sa sila nga pamilya, nagdesider sila nga magpartisipar kag mag-coopera sa bakuna nga programa sa ato nga syudad. Okay. Doc, tell us, ini ba lang 24/7? Kaya actually, the last time na interview ko man si Councilor Novero, si Vice Mayor Elcid, pero daw ay maplastar bala. Kundi 24/7, 8 p.m. to 8 a.m. ina siya, no? Although diri sa tupad lang ni namon sa istasyon di ang Vinyo, ano matabo siniman, anong himuon sa Bacolod noon, nga magkadtuto kay siling ko basi masitaan or dakpon sila ya because of the curfew ordinance? O, bali ang matabo na sir, no? May ara kita naging set up nga online registration tool para sa ato nga 24/7 no vaccination program. So dira sa ato nga online vaccination nga registration, amo na siyang i-print nila. Once nga maka-register na sila, i-print nila na, kay inang i-print nila amo ng first page sa aton nga mga formas nga ginifilapan sa aton nga mga magpabakuna. Okay. So ila amo na ipakita nila in kaso for example nga kung magkadto sila sa vaccination center nato nga 24/7 kag hinali nga questionon sila sa aton mga nagaronda o nagalibot ng mga patrol kay tungod sa aton nga curfew. But nevertheless, aton panumdumon nga ang vaccination program exempted na sila ya sa aton ginatawag nga curfew. Kay tungod ang aton nga bakuna unhampered as much as possible. Ang aton nga vaccination rollout should always be unhampered. Galing lang gusto naton nga makaprint tagid sila kag makapakita gid sila ya sang proof nga magkadto sila sa 24/7 vaccination center naton. Kag ini siya ginatagan ta gini-emphasize nga ang prioridad sini nga vaccination center amo ang nag-off sa mga graveyard shift, ang mga frontliners naton nga naga-duty kung gabi nga hindi sila kagwa sa obra nila the whole day. So para maging accessible kag maging convenient sa ila, amo na nag-abri kita sa 24/7 vaccination center, sir. I see. So, hindi pwedeng because of the exemption nga pwede kadra makalusot sa curfew ordinance, pero hindi mo pwede gamiton nga rason kung lain yung transaksyon nga kantuan mo nga galibay mo makadto sa vaccination center. Yes, hindi pwede. Kaya kailangan ginaya may proof ikaw nga manukadto ka gidya sa ginatawag naton nga vaccination center naton. Kaya hindi man nato gusto nga maging himuon nila ng excuse ang 24/7 vaccination center para makalinagaw o kung ano pa nga plano nila para magwa. During sa time nga ginadumilian ang pagwa naton tungod sa aton nga curfew sa syudad sa Bacolod. Hindi man na pwede guro ga pinitla kay muskulog bon mambal ka mapabaksin ka. Oh, correct. Na anyway,
tell us, may ara kita sang ining 24/7 kag 8 p.m. to 8 a.m. Bali karon na gid ni ma-start Doc diri sa tupad na namon sa Burgos Gatuslao. Bali ang matabo sila karon sa hapon no kay subong adlaw National Heroes Day. Okay. Piligid naton ini nga adlaw kay para aton ilunsar. So this is just a ceremonial launching sa atong 24/7 vaccination center, pero ang unang adlaw nga kung sa diin nga may maman kag ma-duty na sa atong vaccination center amo ang Martes buwas. So masugod kita dira buwas sa hapon alas 5 tubtob sa dason nga adlaw sa aton nga pagbakuna sa aton nga round the clock 24/7 vaccination center Aksyon Art. So wala anay subong da sa magkadto kay hindi pa yagali subong mag-kick off. Bali ceremonial activity lang subong. Yes, bali duwa nga aton nga aktibidades sa karon sa hapon alas 4 no. Okay. Ceremonial launching sa aton 24/7 vaccination center. Upod ang aton nga pag-turnover sa ikatlo naton nga mobile vaccine. Ini pag-aupdan sa aton nga executive director, city administrator M. Ligaspi ang aton nga OIC City Health Officer na si Dr. Edwin Miraflor, and of course aton nga pinalangga nga Mayor Bing Lemedia. Now, Ari Doc, importante man kay kanamo actually pagwasang balita nga may bag-o nga variant nga Delta nga na-record ang Bacolod siling ko ti isak bulan naman nakaligad na liwat no kag antis nagwaalin from the Genome Center since nga partiklamo ginapadala to. Doc, ano ang implikasyon sini? Ano ang mapadangat naton sa publiko nga naga-worry sang naglabot na kita na pulo? Yeah. So, una nga klaroon, tani siya sa Action Art. Ang ato nga mga kaso nga na-identify nga Delta variant, tanan ni sila lunsay recovered na. Kay it will take at least 4 weeks para ang Philippine Genome Center mapabalik nila ang resulta sa ato nga specimen for genome sequencing. Okay. So, bunsingon, natapos na ng 14 days grace period naton for isolation and quarantine sa aton index case kag sa aton nga close contacts. Okay. Tapang nami gid ini nga mga balita nga na-confirm nga amo niya mga variants kay tungod kita mismo diri sa syudad sa Bacolod pagi kay mayor sa aton nga EOC klaro kag kabalo kita sa aton mga strategiya para paghandle sa mga kaso ng mga bag-o naton diri sa syudad. Example, may makita gani kita nga kaso sa isa ka barangay nga makita ta may clustering. Tapos may isa dira sa ilang nga nagbubo ang cycle threshold. Ano pagtatarta sa sila nga kaso? Ginatatarta na sila as Delta variant suspect. So therefore, anong aton obroad isigida? Lockdown ang balay, extract na nga positibo, dadon sa aton isolation facility, kag makontact trace pag kita further to second and third or fourth generation close contact. Idon kapagid lalo kay nga suspetso naton nga Delta variant case. In spite of the fact na amo na naton existing protocol, gina-re-emphasize kapag itina. Ikaduwa nga implikasyon niya. Sang nag-surge kita sang Hulyo, ini nagapatimaan nga sudla na kita kadaan sa mga lain-lain nga variant during the time. May alpha, may beta, may theta, may delta. Okay. Doc? Ang ginoob lang, kinapabaskog kapagit ang prevention, detection, kag isolation, kay para at least makontrolar pagit ang kaso, kag hindi natin ma-overwhelm ang aton healthcare system o ang aton capacity utilization rate sa aton mga hospital dali sa syudad sa Bacolod. Nakita ko lang sa post ni City Adem ang actually nadayaw yung mga extraction team kay siling kudok ang mga nagka-infect gali subong tang isa ka pamilya tag 19 week bilog no? Ang isa sa mga kaya pagbukas na ilis na sa pamilya, isa ng kalugar, isa ng kalugar, 17 sa kabilog. Grabe. Hindi nagalim, sinong index case. So nabalaan na ito ng index case. Okay. Man, na naging symptomatic, then may duwa ka. Alas 8:58. Halin sa Delta, may Lambda, may Theta, Purtiyak damo, may Balda, Nabaldang linya ni Dokoy, balikan na lang. Sa importante ini, since nga pareho kahapon o sang the other day, pagwa sining balita nga may additional nga Delta variant recorded for Bacolod City, tingiba nagakakuan ni sila, nagakatingala sila, nagaworry. Blati amo na nga,
amo ni tani nga si kasuhon sa Department of Health to. Hindi kayang aton niya tiglikom sa Department of Health. Sige, ma-resign ko after sa report ko ni Skuwa. Ano ginidiyahan yun? Kung may mga kwarta malang kamuna, tani yung genome center ni amo ning aton idiyahan. No? Kung paano ini provide sa kada bisan kada region lang, at least hindi sa national tanan. Tama ko mataglabot kay sak bulan iya. Aksyon Hotline. Nawagtang gid sa to. Nalubat siguro tuod. Sige lang, okay naman to. Pero ang importante subong nga kwan siya no tingnuha ang city. Nautod ang linya ni Doc Surungon na basi nalubat siya Sondors. Ariyo ipadala ko sa imo ang isaya ka number. May globe na si Doc Surungon check na lang sa globe niya basi ko nalubat siguro to. No, importante siya na siling ko na nga may ara ka mo sang ara si Doc. Doc, sorry, ginautod ang linya ta. Nautod kita, sorry. Sorry, you were saying kay na? Amo na. So, insigida, tungod nakita ta sa isang cases, no? Tapos, pag investigar naton, sa 17 nga na nagpositibo, may isa na sa ilang ano ang cycle threshold. So, insigida, ang ating Emergency Operation Center, nagmando nga dapat extract ganyang pamilya. Amo nakita mo, sang ginpost ni Ma'am N. Legaspi ang pictures nga to, alas 10:30 to, alas 11 ang kagabihon. Nagpadala kita 3 ka-ambulansya, upo ng aton nga patrol, para at least ma-extract sila. So, gindala natin sila sa aton nga eskwelahan, kag sa aton hotel facilities. So, para at least ma-contain natin, kag hindi na maglapta ang kaso sa ilang mismo nga compound. Okay. Pero ini ang mga bago nga cases, I mean, ang nagluwa ang result nila lately, gin-reswab pa ni sila liwat daw? Ang mga nagluwa nila Delta variant, Sir Art, ang protocol sa Department of Health amang masunod. Una, basta ganin may magpositibo liwat nga daw nagwa sa genome sequencing na Delta variant, yung sigida, surgical lockdown kita. So ang balay sa nagpositibo, i-lockdown kita. Wala pwede makasulod, wala mo pwede makagwa. Ikadua, ma-repeat swab kita sa tanan, especially index kang iyang first generation close contact. Okay? Which we did. So the following day, after na sila dayon yung repeat swab, kag we're happy to report nga tanan sila, including ang index, ang ilang immediate close contact, negative sa aton nga repeat swab. Very good. No? Pagkatapos sila, ang atong nga contact tracing team, nag-conduct naman sa close contact tracing para sa ilang second, third generation close contact. Para hinali nga may magpositibo naman sa ila, insigida, ato naman i-lockdown kag i-swab ang second kag third generation close contacts. So, amo nang ginasunod nato nga protocol sa Department of Health if ever nga may magwa nga sa genome sequencing nga Delta variant case. So, subong sini, may nag-apat na dugang, so sumatotal subong nga kaso ta sa Delta variant na gipadala ta for Philippine Genome Sequencing sa Genome Center is pulo. I see. At least, ang siguro, ang mayo niya, kay kundi antes niya mapadala ang ila specimen dito sa may Genome Center, ini sila sabto, pag-discover nga nag-positive sila, gindala na ni isolation facilities, naka-recover na gidya. Yes, bali ang matabo sila yan, sir, ay malamang criteria sila una. Dapat active pa ang kaso. Okay? So, but sila within 14 days. Ikadwa, dapat ang imo cycle threshold less than 25. Ikatlo, may certain millimeter measurement na sila sa specimen na pwede pa siya mapadala sa genome sequencing. Kag ikapat, may clustering of cases. But silingon, hindi lang isa, kundi damo ang naapektuhan sa ila lugar o sa ila panimalay. So once ma-qualify ka na, ipadala na sa genome sequencing. So ining mga kaso ni nga nag-report naton nga ining pulo ang nagpositibo, na-qualify na sa apat ka criteria. So galing, abo lang na. Ang problema ta lang, it will take at least a month after nga magbalik ang resulta. Pero ang namin lang sina, kaya ka nagaulat kita, ang isolation, detection, kang aton nga mga treatment, no, kag integration strategies, na-implementar ta na yan. That's why, ini nga mga pumuluyo, ni nga nagpositibo, recover na ni sila tanan. Now, ano dapat na reaction nga pumuluyo? Are we alarmed? Yes. But do we need to panic? No. Kaya nga, recovered, na alarm. But siningon, ini nga mga variant, ari na di sa atong syudad.
That's why kinahanglan magpabakuna gid kita para may protection kita. Okay. Gamiton ta detail niya ang minimum health protocol, face mask, face shield, distancing ang hugas ang kamot. Subong makita dagit ko ano kay importante ang face shield. So, hindi lang mask ang makaprotekta sa imo, pati face shield. Kay para in kaso magstorya ka sa upod mo, ang distance ang droplet infection within lang sa imo nga area. Okay. Hindi mapalabot na to sa tiyak. So, kinahanglan, importante, kompleto, gina. Kaya ang pinaka-importante, kung wala ka malang kantuan, tinir ka lang sa balay mo. Stay home. Mo na gina. Doc, tungod, lain-lain nga variant ang present na diri sa atong syudad. Last na lang, may ara kita update from the Department of Health sa Region 6, ang delivery or may additional pang vaccine within this week? Sa subong sini, no, may harap kita na pending ng mga delivery, no, may harap na manug-abot na sa Sinovac na 40,000 doses. No, sa kadamo, gidya, Sir Art, sa manug-abot na bakuna. Sa matter of fact, last week, pag-meeting sa Regional IETF, upot sa aton testing czar ng Sex Secretary Vince Dizon, nag-assure sila yan for the month of September, Western Visayas will be receiving almost 2 million doses of vaccines. Grabe. So, imaginable na kadakuon sa bakuna. That's why, gina-challenge kita ni Secretary Vince Dizon nga damuon nyo gid ang accomplishment ninyo per day. Damuon nyo gid ang rollout. Kung pwede man lang magkadto kamo ko din ang mga dapat bakunahan around. That's why si Mayor Ding Subong ginapastudyohan na sa aton Emergency Operations Center pagi sa aton City Administrator Ang house-to-house vaccination, which soon Bacolod City will be launching kay para mapalapit na gid ang pagbakuna naton sa Pumuluyo kay hindi na sila magkadto kundi pa kung kita na mismo makadto kung diin sila magpabakuna. Very good. So bisan way schedule sa uli na malibot ning bus kun diin nga barangay ang schedule. Yes, amo gina ang tinutuyo naton na Sir Art. May tatlo na kita ka bus, damo mo kita sa mga city vehicles. May mga salakyan man sa City Health Office na pwede magdala sa mga bakuna naton para dalon sa barangay. Kag take note, ang mga kabarangayan may mga resources man para ubrahon ini. So soon, Mayor Bing will be launching this house-to-house vaccination program sa syudad sa Bacolod. Ang importante guro nga mag-level up ang mind setting sa tao nga bisan ano lang sa isang vaccine, mapabakuna sila. Yes, regardless of any brand, what is important is magpabakuna. Kay it is already proven, evidence-based, na miskan ano nga bakuna, maproteksyonan ka gid. Sinovac man na siya, take note, ang Sinovac na bakuna, ang una nga bakuna na kalabot sa aton nga syudad sang Marso, kag amo nang rason kung nga sa subong 6 months after pila ka bulan nga nasustenir ta nga nubo ang kaso. Wala na ginapili kung ano nga bakuna, basta kung anong bakuna nga available sa imo nga lokalidad, amo nang best vaccine. Subong pila ng total nga na bakunahan ta daw? Malapit na kita sa 250,000 doses ang aton nga na-roll out. Ang aton nga mga fully vaccinated, lapit na kita sa 100,000 Aksyon Art. Sige, on that note, Doc, salamat gid. Buwas pa man balik yung tudo trabaho nyo gid. Good luck sa inyo, kag keep safe. Yes, thank you gid Aksyon Art. Mabuhay ka, kag halong gid termi sa liwat sa ginahambal ni Mayor Bing, magpabakuna, imo nga gugma sa Bacolod. Halong og yon Bacolod. Dr. Chris Rongo, Deputy for Medical and Data Analysis ng Emergency Operations Center. Now, tiini nga mga approach, bisan din lang dapat nimuon sa tagsa ka LGU. Sa province, we are trying to contact Dr. Ernel Tumimbang para makita kayo may mga new record man sang new variant di sa, actually hindi new, kay may ara naman mo. Naka-record na ang Negros last week. So, amo na siyang kinalain galing, kay ti kabalo ka, isa ka simana, isa ka bulan, pi antes magbalik din result from the Genome Center. So, nag-ayo ka na, magwa pang imo result, fully recovered ka na, bisan Delta man man nga variant, more or less, kung nakadala ka sa isolation facility, wala ka na nakapang-infect or nakatapik sa ibanda. Why ka nakapanglaton sang virus kung si President Digong pa? Sang virus sa imo sini mga pamilya or miyembro sang pamilya kag sa imo sini nga mga abyan nga ginkantuan. Amo nang importante. Jo Marie Formentera, silingya monitor si Jenny Perez sa Binalbagan. Joanne Mail, ask ko kung available na vaccine for tonight.
Actually ang vaccination 24/7 karon gali, no, I would like to clarify nga bal ko kay ina nga subong ma-start kuan lang na gali ang himuon subong may ara lang sila program kay National Heroes Day subong in timing Manila kag ang isa pagid ka vaccibas dunganon may jutay nga program didto sa NGC at 4 o'clock in the afternoon. Ang actual gidya nga inoculation, actual gidya nga pagbakuna kag part ng 24/7 approach, no, nga vaccination activity will kick off tomorrow. Martes pa ya, boss. Alas 8 sang gabi, tubtob alas 8 sang aga. Diri lang lapit lang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Hotline. Ayos. O sige, para hindi ka magtalang, way pa, buwas pagali mo umpisa ini according sa kay Dr. Chris Surungon. Aksyon Hotline. Ariyo, si Marilo Bilayo Servando Balayo Arellano family sa Uringaw Kabankalan kuno harapan. Rufino Ira Gabino sa Handumanan. Salamat gida. Niba Jean Burha Ramonida. Silingya Action Art, good morning. Pamati kami diri sa Sumag. Liugrit akon Brad. Si Toto Inton. Nakatutok si paring Bong Villalobos. Paring Bong, morning. Kumusta ka na pare? Action Hotline. Elizabeth Malaka Gamala Maing Agaman. Jocelyn Nel Cubatsa. Maria Co. Giskin of Pabli. Ano ba? Sa ko na ni Kaina. Thank you, Gina. Action Hotline. Ayos, sa Angel Rico Perto. Salamat. Diri nga watching live from Woodside. Alihis. Liung lang gugrit akon Iloy. Hedy Rico Perto kag Sister Riza Rico Perto. Monitor gid sila sa Aksyon Radio. Sacramento, California sila. Salamat. Ayos. Paring Turco Jongko, dira sa Isabela. Tisay Kabansagan, Raquel Villafuerte Martinez. Siya si Pinky Martinez sa Ali Street Airport Subdivision. Kapamati gid sila. Salamat gid ha. Araban si Jerry Limaco. Monitor man subong sa Bangga Tutong sa Tutong Filisa. Jan Acosta, pare, kumusta? Good morning. Chichi Morales, para siya sa Pasay City. Raquel Villafuerte Martinez, good morning. Monitor kami sa Aksyon Radio, Barangay Alingilan, Purok Say sa Tasoy's Farm. Ba, namin yung Tasoy's Farm. Next time kantuan tani. Araman si Jocelyn Song Comedia. Good morning, ma'am. Erwin Dicatorio Gonzales, gamonitor sa Maaw. Alfred Auxiliada Sinieres. Action Art, ano requirement kung magbiyahe ka Bacolod dalhin Cebu? At depende kung magpabakulod ka, you have to enroll, maparegister ka gid sa SPAS, and then you have to secure the RT-PCR test within 72 hours nga may result ka negative. Venice Garrido Garcia, good morning. Inday Blasa, kag Hil Javier, salamat kag mayogid nga pagmonitor. Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian lamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang
Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na italak na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act.
Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas sang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Ingagawon ko lang niyo ang inyo sinima cellphone, ibuksid na kay matawag kami para mahatagan kamo premyo sa nabilin. Ang promo namon bala. Ngaigatag sa inyo amo ini ang SAP na anniversary promo sang ARB or Aksyon Radio Bacolod. Pag-ring sa cellphone nyo, kinanglan, make sure ang arak mo daga monitor na kamuha. Ang importante nga naka-on ang inyo cellphone. Kaya kung close ang cellphone nyo, sorry, hindi ka mo mahatagan premium. Okay. I-make sure nga cellphone nyo naka-on, no? Kag ang cellphone nyo, may tani kon mayong kanya, no? Mayo ang charge niya para hindi mauntat. Kag pangitagin mayong signal pag balon nyo nga Aksyon Radio na nagatawag. Ngitagin mayong signal ha para piyo na. Aksyon Hotline. Anniversary sa ARB. Ato mo lang 500 pesos po lahat kag manawag lang station sa imo. Salamat di sa Aksyon Radio. Ari na ginapagita ko ng tambyulo sa inyo kay ginakot-kukot ko gini. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog na mo. Sa anniversary sa ARB. Magpamati nang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Aksyon Radio Bacolod sa anniversary sa ARB. Ayos. Ari na may nakasabat na sa aton sininga. Pagtawag. Hello, good morning. Morning. Ara si Ma'am Marisa Tugle. Ako ni sir. Ay, ikaw, gid. Hambal ko nga si Ma'am Marisa. Di mo, Ma'am Marisa, taga diin ka gani? Taga Lacarlota. Sa Lagranha ako, sir. Lagranha, video bukid ng Lagranha. Tugnaw guro na subong ay, no? Oo. Ate, bisan tugnaw pa initon kung aga mo. Hatagan ta ka premyo, okay lang? Okay Ga-monitor ka sa Aksyon Radio, promise, ha? Oo, sir, di monitor ko. Ga-monitor ka gid subong? Oo. Ano nga program gani subong? Si Tayhopon. Hindi anong title? Aksyon, ano na gano'n? Aksyon Hotline, Aksyon Hotline. Hindi mo pagkalipatan, ha? Ako, sir, monitor ko. Ate, sige. Ma'am Marisa, congratulations. Sulaton mo na, ma'am, nga may
mag-text sa imo kung paano mo i-claim kag ang kwan bala ang number kag ang sender. Ulaton mo gina ang text namon, ma'am, antes ka mag-claim sa imo premyo. Okay, sir. Thank you. Ti ano mambal mo sa Aksyon Radio? Thank you sa Aksyon Radio. Sige, congratulations! Good morning. Thank you. Bye. Sasak sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign on to sign out kag bantayan nga manawagan ang imong ngalan. Dayon Aksyon Radio. Sasak sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio. Salamat sa pagserbi. Ayos, congratulations sa aton sining winner karon niya nga aga kay Sir Ray Valenzuela. Good morning ang kasin niya si Bukay Valenzuela kag Tito Bob Rubit from Ray Val ginatami agad. Thank you. Ay si Ma'am Jinky, Ma'am Jinky, monitor man kuno subong upod sa iyabana si Sir Francis Ayan Hiria. Ari kami lang Carlota sa Herias Banga, no? High School. Salamat. Why tagaling tiyempo diri sa aton sining nga pagpangalaga nang ako lang mabilin sa inyo papakuragi ng inyong immune system, resistensya sa lawas. Agon magkabato kita sa anuman nga bala. Why nagigko tiyempo diri sa aton sini nga pagpangalagad. Sa mga nagpartisipa nakigbahin sa aton sini talakayan karon nga aga. Thank you so much for joining the show. Aksyon at Tayhopon saying God bless and salamat gid sa inyo nga pagboylog. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.